Sa number 8, isa ka street cleaner sa nga Benro naghandom nga makamotorsiklo ang nagdaog sang brand new car sa paraffol ni Mayor Albi. Yari ang report. Kagahon pa lang nagapanglimpyo na sang karsada sa downtown area ang 46 anyos nga street cleaner nga si Clarissa Lugares sa Barangay 34 sa Bacolod. Matapos ang trabaho, nagtambong siya sa Christmas party sa mga government employees sa Bacolod City Government Center sa handom nga mapauli niya ang isa sa 5 ka mga motorsiklo nga paraffol ni Mayor Albi Benitez. Wala siya magdumdum nga imbes nga motor, isa ka brand new Toyota Wigo ang iya madaog. Pagkakita ko nga wala ng motor, ubos na bala 5 na kabilaw, naubos na. Nagambal ko sa upod ko nga, di inak sa man, kayo mamata-mata puli. Nagpagambal nga lugar sila, ako na ito, lugar sa ito. Gamo ko na ang kung hindi pa lang lugar ka. Tapos grabe ano ko. Nga anong sa pinsar mo? Wala ko na gano'n nga, ang muna wala ako nalubutan. Wala di ko na expecta. Pag antis ko ito nga ginulog, ang sa tutulog lang gil, antis ko ito ginulog ang ticket. Nadagi ko sa katedral. Istorya ni Lugares. Nangamuyo siya sa simbahan sa handom nga malampuwasan nila ang kapigaduhon kag mapahaganhagan ng iya kabudlayan sa pagsulay sa init kag ulan para lang makaserbisyo sa syudad. Single parent si Lugares, kag sa tuanay nagahimaka siya sa pagbiyahe sang tricycad para sa iya 17 anyos nga anak nga babayi nga may balatian. Kalabanan, di ba, sa una ginapaminsan nila nga base. Hasta ka lang 6 months, terminate ka lang. Gaabot man asama lang. Gaabot man asama nga, ano, pero paminsan na kami nga, sige lang pakita talaga nga, ano lang, sa obrata. E kung maukas ka, ang nalagyan ang masabat mo, wala kami mahimo, kaya maukas ka na. Pero nang ginihimo, may para mag-dinner? Oo, at least, ginihimo, mong balasang tangga-duty ka. Ang imo bala. May 3 na katuig na nagatrabaho si Lugares bilang job order worker sang Bacolod Environment and Natural Resources Office. Ang makaangkon sang kaugalingon nga balay, ang isa sa iya ginahandom. Salamat, labi na kayo ng Mayor. Sa mga kapitan. Salamat. Nahangpan niya nga hindi ini malabot paagi lang sa swerte. Gani handa siya nga magpadayon sa pagimakas para lang matagaan sang maayong nga basdamlag ang iya anak.